Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, aksyon, balita. Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. Masobra 2,600 ka mga pamatanon nakabenepisyo sa Special Program for Employment of Students sang Bacolod. Ginaligar salvage victim na sapuan sa Mamaylan, pangalan sang isa ka politiko na lakip sa ginbilin nga karatula. Sa mga balita national, NIATF nagpayag na dapat magpamiyembro sa PhilHealth ang mga estudyante nga magabalik sa face-to-face classes. Vice President Robredo ginendorso sang Bangsamoro sa pagka-presidente. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Una sa balita, una sa aksyon. Mayang hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Abril 24, 2022. Akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz, kag karon sa detalye sang balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nag-apekto sa Southern Mindanao. Ang easterlies naman ang nag-apekto sa nabiling nga bahin sa pungsod Pilipinas. Sa pinakauling nga weather forecast ng Negros Occidental Command Center, ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, ang maka-eksperyensya sa magaluumon tubto magaluumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bangod sang easterlies o kung localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasalangan nga huyop sang hangin na mabatsagan gikan na sidlangan mina na sidlangan sa bilog nga isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob mabaskog ang pagbalod. Ang temperatura sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang mabatsagan sa 26 tubtob 32 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutlak takna na 5:32 ang aga kag magatubod naman las 6 ang takna sa gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time las 5:51 sa detalye sang nagapanguna nga mga balita lokal. Masobra 2,600 ka mapamatanon sa syudad sa Bacolod ang nakabenepisya kon ang benepisyaryo sa Special Program for Employment of Students o kon SPs. Sa records ng Public Employment Service Office kon peso sa mga numero 263 ang SPES Dole nga nagatrabaho sa sang 20 dias kag makabaton sang 10,940 pesos nga sweldo. Sunod kay Maria Rebecca Balikas, pamuno sang Peso Bacolod, 60% sang sweldo sang SPES Dole ang pagabayaran sang syudad nga nagabalor sang 6,564 samtang Dole naman ang magabayad sa nabilin nga 4,376 pesos nga sweldo. Ginpaidalam na sang peso sa orientation ng kapit 2,500 ka SP summer jobbers sa naglain-lain nga barangay tinalikdan nga simana. Sila magatrabaho sang napulo ka adlaw ka makabaton sang 5,470 nga sweldo halin sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Barikas ang city paid nga summer jobbers ang magatrabaho sang survey sa ilang komunidad samtang ang Dole paid ang magatrabaho naman sang encoding kag surveying. Sa iban pa nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Relisito Novero nga kuntani hindi mandatory ang pagpatuman sang pagpamiyembro sa PhilHealth sa mga estudyante nga makigbahin sa face-to-face classes. Sunod kay Novero, Chair sa Committee on Education para sa iya mas maayo nga encourage lamang kag hindi inipagimuon nga mandatory. Ginalanta ni Novero nga dugang ini nga palasanon sa mapigado kag ang 300 pesos nga inugbayad sa kada bulan ang dako nga buhin sa pamilya nga pwede pa nila mausara para makabakal sang pagkaon.
pagpadayon para sa pletik kag iban pa nga kinahanglanon. Nagapangabay si Novero sa National IATF nga tunan ini kag hindi paggulpihon ang publiko. Patag pa ni Novero sadto wala man nila gina-require nga mangin miyembro sang PhilHealth ang mga estudyante sa pagpadigayon sang face-to-face classes. Pero sunod kay Novero bintaha man na kung field member mangud ako ang buhin sa balayran sa tion nga ma-ospital pero dispintahan naman kung wala sang inugbayad ang mga indigent. Ito lang nila ay how the mandatory PhilHealth requirement, the face-to-face class can be rationally implemented. Not necessarily gulpiwan nila ang atong pagbadulo. Nabatihan si Bacolod City Councilor Renisito Novero. Sa mga police report, naputos ang ulo, nakabaklid ang gapos ang packing tape ang kamot kag tiil sa masapwan ang isa ka lalaki sa National Highway sa Purok 1 Barangay Agisan, sulad sa Himamaylan Kainas ang kaagahon. Ang biktima wala pa makilala tubtob subong apang ini nagasuksok sang blue nga t-shirt na kamaong sandilargo, ginabantang nga nagataas ang 5'6" kag maitom ang pamanita. Sunod kay Police Captain Romulo Hipilangco, Deputy Chief of Police ng Himamaylan PNP, ang biktima pila sa ulo tuga sa paglutang posible among dako nga rason sa iya kamatayon. Dugang panipilanggo ang patay nakitaan sang pumuloy sa kilid sang dalan nga posible ginwiget kagabi. Na-recover sa otoridad ang duha ka balines sa sang kalibre 45 kag isa ka basiyo sang 5.56 mm. Magluwas sa nakagapos ini may placard sa tupad sini nga may nakasulat, Kap Makoy, nasa iyo pala si Bebot Murillo at Boy Tapang. See you next by JJ. Sa karon pa, dayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa amo nga krimen. Duha ang patay samtang 14 naman ang pilason sa aksidente nga nagluntad las 6:20 kagabi sa National Highway sang sitio Dungon, Barangay Talaban, sulad sang Himamaylan. Ang mga napatay mo Sunday Edna Tupa, 61 anyos, residente sa Barangay 1, Cagros, Baguios. 59 anyos, residente sa Barangay 3, Tanan sang sulad sang Himamaylan. Sunod kay Police Captain Romulo Hipilangco, Deputy Chief of Police sang Himamaylan PNP, sakay ang mga biktima sa isa ka L100 van nga ginamaneho ni Berandino Baguios, 37 anyos, alin sa norte padulong kontani sa sur nga direksyon sang aksidente nga nadulaan sang kontrol ang salakyan. Dugang panipilanggo aksidente nga natumbang salakyan nga nangintunaan sang pagkapila sang driver kag mga pasahero. Giningagaw dala mga biktima sa Governor Valeriano M. Gotoslao Memorial Hospital para sa pagpulong apang Santa Rosa Baguios kag Edna Tupas ang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Andrew Mangyente. Sa pinakauling medical status ng iban pang mga biktima, ginabulong sa gihapon sa ospital Sunday Christian Curativo, 19 anyos, kag isa pa ka minor de edad nga babae nga lunsay nagapuyo sa Barangay 1 Poblasyon, sulad sang Himamaylan. Ginsaylo naman sa ospital sa sulad sang Bacolod Sunday Brian Baguios, 36 anyos, Shane Kate Sason, 36 ang edad, nga nagapuyo sa Barangay 3, Danny Sason, 43, Larry Trupas, 33 ang edad, kag ang isa pa ka minor de edad nga lalaki nga lunsay residente naman sang Barangay 1 Poblasyon sa amo sa gihapon nga syudad. Samtang walo pa ka mga pasahero nga nakaangkon sang pilas ang ginatagan sang pagbulong, apang wala na nagpa-admit sa ospital. Ginluthang ang pribado nga salakyan kung sa rin sa kaya magpakaisa sa gawas ang isa kay Limnan sa Dalang Burgos, Barangay 20, sulad sang Bacolod pasado na 5 kainas sang aga Abril 24. Sunod kay Police Major Richie Guhe, hepe sang Station No. 4, personal nga nagingyo ang mga imbolbado nga hindi pagingadlan samtang nagapadayon pa ang pag-usisa sa nagluntad nga insidente. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, ginpag ni Guhe nga ginkomprontar sang suspetsado ang magpakaisa. Dugang paniguhi mahimo nga ginpasibang ng sospetsado nga ginakonsorsunada sa mga biktima ang upod nga babae sang sospek. Ginbadabagan sa sospetsado ang salakyan sa magpakaisa kag gintiro sa makatatlo ka beses. Ginatinguan sa karon sa kapulisan nga makakuha sang kopya sang CCTV footage agod makilala ng sospetsado. Wala naman sang nasamaran sa amo nga insidente. Preso sa custodial facilities ang Candoni Police Station ang isa ka amay matapos nadakpan sa bypass operation kagabi sa Purok Santan, Barangay East, Banwa, sang Candoni. Ang naaresto ginkilala kay Mark Ladiana, 37 anyos, kag residente sa Purok Chichirica, Barangay East sa amo nga Banwa. Sunod kay Police Major Ronald Santelian, hepe sang Candoni PNP, si Ladiana ang ginakabing ng newly identified drug personality sa amo nga Banwa kag akto nga nagbaligya sang illegal nga droga sa isa ka pulisa.
na-recover kay Ladyana ang 8 tanan ka mga plastic sachet sa ginasuspetsuan shabu. Ginandal na karon sa kapulisan ang mga dokumento sa pagpasakas ng duha ka mga kaso batok kay Ladyana. Sa pinakaulihing nga balita lokal, kapin 5,500 ang balor sa kalitan sa pagkasunog sang hayob-hayob kag cycle parts sa CL Monte Libano, Barangay Villamonte, syudad sa Bacolod, Kaina sang kaagahon. Sa interview sang Aksyon Radyo Bacolod, ginpayag ni Police Officer 2 Ronel Ivan Labansawan nabaton sa Bureau of Fire Protection Bacolod ang tawag las 3:14 Kaina sang kaagahon. Nagumpisa ang kalayo sa hayob-hayob nga ginapanagiahan ni alias Alog kag naglaton sa katupad nga GMJ cycle parts nga ginapanagyan naman ni Noel Somso. Suno kay Labansawan, wala sang tao sa sulod sang hayob-hayob nga human sa kawayan, sen kag trapal, manggod nagwa ang nagapanag-iya nga si Alo. Kaupod ang 3 katuig nga bata agod magbangskrapa. Wala sang elektrisidad ang hayob-hayob kag nagagamit lamang sang kandila o kon kingke. Ginausisa pa sang BFP kung anong ginalinan sang kalayo. Samtang ginaulat ang tag-iya nga si Alog agod makasayse sang iya matuod nga ngalan kag makahatag sang dugang impormasyon sa mga otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:59 sa mga balita nasyonal. NITF nagpahayag na dapat magpamiyembro sa PhilHealth ng mga estudyante nga magabalik sa face-to-face classes. Vice President Leni Robredo ginindorso sang Bangsamoro sa pagka-presidente. Ang detalye sa nagkapaunang mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Alamin kung paano sumali sa Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mga Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala tayo ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH Action Radio Philippine Standard Time, las 6:10 sa ditali sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Ginpahayag sa National Interagency Task Force nga dapat may PhilHealth coverage sa mga estudyante sa kolehiyo, ilabi na ang nagadamo na ang nagabalik sa in-person classes. Sunod kay Dr. Shirley Domingo, Vice President for Corporate Affairs ng PhilHealth, ang mga nag-edad 21 anyos pa sa kaan dapat nga mangin primary members na sa PhilHealth kag hindi dependent sang ilang mga ginikanan. Ang mga estudyante nga wala pa sang trabaho, ang mahimo lamang magpamiyembro bilang indigent o kung hindi makasarang makabayad sang bulanan nga kontribusyon. Samtang mga miyembro naman nga may trabaho o kung may income ang dapat magbayad sa 300 pesos nga kontribusyon sa kada bulan. Ginbakamalaot naman sa National Union of Students of the Philippines ang hingyo sa PhilHealth kag ginalagar nga hindi dapat mag-ipasa sa gobyerno sa mga estudyante ang problema sa health insurance. Depensa naman sa PhilHealth, nagasunod lamang sila sa luyag sa Department of Education kag Commission on Higher Education. Ginako naman sa Department of Health nga hindi mangin madinalag-on o kung hindi nangin madinalag-on ang ginhimo nga house-to-house vaccination batok sa COVID-19 bangod madutay sa gihapon ang nagpabakuna. Ginpay ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe nga maayo ang nasambit nga programa pero na-frustrate ang mga healthcare workers bangod bisan house-to-house na madamo sa gihapon ang hindi magpabakuna. Sunod pa kay Kabutahe, tanan nga area sa bugos nga pungsod ang nagpadigayon sa house-to-house nga bakunahan kag mayara pa sa Special Vaccination Day sa Negros Occidental, Negros Oriental kag bugos nga Region 12. Ginatunan nila sa karon nga mahimo sang bag-o nga estratehiya agud mataas ang vaccination status sa pungsod Pilipinas.
Sa iban pa nga balita national, target sa Commission on Election o COMELEC matapos sa Abril 29 ang investigasyon sa isyu nga nagluntad sa natalana kung tani nga debate sa COMELEC. So kay COMELEC Commissioner George Garcia, nagpadala na sang sulat ng komisyon sa mga natungdang nga partido ka grupo agon magpatahag sang mga isyu. Dugang pa ni Garcia nakingyo si Commissioner Ray Bulay nga tagan siya sang isa ka semana para tapuson ang pag-usisa sang sini nga kaso. Ginpayag ni Garcia nga kung may nakita nga kapaslawan sa kontrata sang COMELEC sa Impact Hub, mahimo nga ikansela ang kontrata. Mahimo man nga ipaidalom sa blacklist ang Impact Hub kung mapasakaan sang kaso o kung mapasakaan sang kaso sa tion nga mapatud-an nga may salabton ini sa COMELEC. Nagainyo naman ang COMELEC sa nga pag-ango pagikan sa publiko. Posible naman nga hindi magtambong sanay presidential candidate Senator Fanfilo Lacson kag Vice Presidential candidate Senate President Vicente Soto III sa katapusan nga debate nga ginorganisa sang Commission on Elections. Bangod naman ini nga ginpostpone. Patag sang bangod duha ka semana na lang antes matapos ang kampanya, rason nga mabudayan na sila sa ilang schedule nga una na gintalana. Suno pa kay Lacson Mayo 7 matapos ang campaign period o kung 15 ka adlaw malin subong Domingo, rason nga hindi na sila maka-adjust kag may schedule man sila nga dapat sundon. Para kay Soto, kinahanglan niya magtambong sa campaign rally sa mga miyembro sa Nationalist People's Coalition sa bug-os nga pungsod. Nagapati man si Lacson nga in kaso mag-absent siya sa katapusan nga serye sang debate, hindi na importante bagod na pakilala na niya ang kaugalingon sa mga naglabay nga debate kag wala na inisang dako nga epekto sa iya. Ang payag sa duha nga bangod sa pagpaiso sang COMELEC sa presidential kag vice presidential debate nga gintalana sa Abril 23 kag 24 apang ginpaisol ini sa Abril 30 kag Mayo 1. Sa iban pa nga balita national, Gin-endorso sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARMM ang kandidatura ni Vice President Leni Robredo sa pagka-presidente. Mismo si BARM Chief Minister kag United Bangsamoro Justice Party Chairman Ahod Balawag Ibrahim ang nagpalayag sang pag-endorso kay Robredo. Ang BARM ang may kapin 2.5 milyones ka mga botante para sa 2022 national and local elections. Naibaluan si Robredo ang isa sa mga kongresista sa adto nga nagsuporta sa pagpasar sang Bangsamoro Basic Law. Nagpaandam naman ang isa ka opisyal sa Commission on Election nga ipaaresto ang sinuman nga kritiko nga magsiling nga may ginapaboran nga kandidato sa May 2022 elections ang poll body. Ginklaro ni COMELEC Commissioner Ray Bulay ang COMELEC ang nagapatuman sa lahi nga luyag ang credible, matinlo kag matawag nga eleksyon rason nga hindi dapat okon gamhon ang resulta sang eleksyon. Ang paandam ni Bulay nga kasunod sang nangin pahayag ni COMELEC Commissioner Socorro Inting nga unnecessary ang panawagan sang grupo nga AIM Alumni for Leni nga dapat non-partisanship kag honest, orderly kag peaceful ang piniliaya. Ginatumod sang grupo ang COMELEC kag electoral boards nga nagadumala sa eleksyon sa mga voting precincts, Department of Education, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines kag tanan nga deputized agencies nga nagasuporta sa COMELEC. Nagatanyag naman sang 12,000 ka mga trabaho ang Department of Labor and Employment sa patigayunon nga Labor Day Job Fair. Suno kay DOLE Secretary Silvestre Bello III, sa Mayo 1 magatanyag sang trabaho sa Bilog Pilipinas ang DOLE. Ginkumpara man ni Bellios nga bukas ang Overseas Filipino Workers Hospital sa San Fernando, Pampanga sa Labor Day. Magatanyag man sang libre nga health services ang nasambit nga ospital para sa mga OFWs. Paghahatagan sang tag $200 ang Department of Labor and Employment ang kada overseas Filipino workers nga apektado sang lockdown sa Shanghai, China. Ini matapos istiktuhon ang health protocol sa Shanghai bangod sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang Department of Foreign Affairs ang nag-identify sa mga apektado nga OFW. Nakahanda man ang DOLE sa mga maghatag sang financial assistance sa mga OFW. Ginpahayag man ni Bello nga magluwas sa pinansyal nga ayuda, nagpadala man ang DOLE sa magkaon, medisina o konbulong kag iban pa nga pagkinahanglan sa mga apektado nga OFW. Ginpanagtag na sa Department of Agriculture ang 12 milyones pesos nga fuel subsidy para sa mga mangunguma nga nagatanom sang mais kag mananagat sa bilog nga Pilipinas.
Tinutuyo sa programa sang DAR nga makapian-pian sa epekto sang asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Ang 12 milyones pesos nga ayuda ang kalakip sa 1.1 bilyones pesos nga fuel subsidy nga dapat ipanagtag sa mga benepisyaryo. Sunod kay Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes, ang mga nakarehistro sa idalom sang Registry System for the Basic Sectors in Agriculture o kon RSBSA kag ang mga mananagat sa idalom sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR ang magabaton sang 3,000 pesos nga ayuda. Pagpayag ni Reyes, prioridad sa unang bahin sang pagpanagtag sang ayuda ang mga nakarehistro apang ginpasalig nga magapadayon pa ang ila pagpanagtag sang fuel subsidy. Sa pinakauli nga balita nasyonal, ginasigahom ang pagsaka sa presyo sang gatong sa masunod nga simana nga nagalambot sang kapin 3 pesos sa kada litro. Sa isa ka televised briefing, ginpayag sa Department of Energy nga nagakabalakang merkado sa epekto sa plano sang European Union nga ang pagkuha sang gatong sa pungsod Russia bangod sa nagapadayon nga giyera. Sunod sa DOE All Industry Management Bureau Director nga si Rino Abad, ginanunsyo sang EU ang pagban sa pag-export sang Russia sang gatong bago din yung ginatudlo nga ginakuhaan sang pondo nga ginagamit sa nagapadayon nga giyera. Ang gasolina ginalauman nga magasaka sang 3 pesos kag 10 centavos tubtob 3 pesos kag 50 sentimos sa kada litro kag 3 pesos 80 sentimos tubtob 4 pesos kag 10 sentimos naman sa kada litro sang krudo. Bangod sini, mahimo nga mas mangin mahal naman ang presyo sang krudo sa gasolina komparar asa sa masunod nga simana. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Mayang gabi lang kay Ma'am Elvira Hilogo, MJS Candido Hildor, Ma'am Inday Blasa, Sir Eddie Laus, good evening, or yes, good evening sa imo dira sa Victoria City. Grace Torrecha de la Cruz sa Binalbagan, mayang gabi man. Bebe Gregorio Yulo, mayang gabi. Ma'am Vanessa Mayo, happy blessed Sunday to you. And dra sa imo sa may Rochester, Minnesota, USA nga naga-monitor sumong by FB Live. Mayang gabi sa mga pamilya Alvarez sa Tangoba, labi na sa Mbuen Water Refilling Station. Jory ni Pomoseno, mayang gabi, and Sir Melvin Finiafiel. Kag inyo nabatian na nagapanguna ng mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo kita, Abril 24, tuig 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo.